Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya La Instant por Om Eau de Parfum. Iyan siya ni Kerlade. Por Om ni siya po tampalon panlalaki pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka. Pag gusto ka. No, kag eau de parfum ni siya bot ang balon mga isa ka braso kalayo bago ka masimutan kay panglapit siya sa lawas. No, ti ano ni siya klase nga pahamot. Bali makasimot ka sang usok sang kakao nga may mga bulak na amo na siya kailegante nga hamot. No, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have star anise, bergamot, elemi, lemon, kag pepper. Ang star anise, may pagkapulbos siya nga hamot kag pagkakahang, dugangan mo sing pepper kag ang elemi nga sagat halin sa kahoy sa Pinas nga ginausar sa mga pahamot nga may usok kag incense na amo na siya ang top notes. For the mid, we have cacao, sandalwood, smoke, tea, kag jasmine na ang jasmine gahatag sing iya nga pagkabulak tapos ang cacao kanami gidyan no kag gingahan siya usok kag siya para mag-elegante pagid siya na for the base we have patchouli na ang patchouli gahatag si iya nga pagkadalom. Ini nga pahamot angay ni siya kung gabi soksokon kung gagwa ka upod sing imo nga nobyo o kung nobya, no? Ang angay nga temperatura nga para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Kailegante sini nga pahamot nga may kakao na te ekonomian kamo sini nga pahamot pabalaan nyo lang ko kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon ibili lang sa comment section. So naman, bye bye.